Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:57. Ang oras The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:58. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman mga kaaksyon sa tanan, diri kita sa lakat sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayong gabi, Aksyon Bray, sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari atag naton lakat sang aton chimpo sini nga gabi. Martes kita karon Oktubre 26, no? Tuig 2020-21. Northeast monsoon o kon hangin amihan nag-apekto dito sa naaminhan o Northern Luzon sa Cagayan Valley. Papanaog diri sa Kabikulan sa kaprobinsyanan sa Aurora kag Quezon nga may gindulot ni siya nga magalumon nga kalangitan nga may pagulan, no, halin sa Northeast monsoon, while ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, may pagalugalom man ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may dalaman ini naligwin nga mga mahinay kun manipis lamang nga mga pagulan o kon pagtulutaliti halin man ini sa gihapon sa amihan o kon Northeast monsoon. Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga maayad-ayad ang tiyempo. Lakip na kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan. May pagulugaluman ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Sa gihapon may dala ini naligwin nga mga pagulan o kon pagpanagoob nga tuga iniya sang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Magahalin sa namin hanasidlangan pakadto na sidlangan o kon northeast to west kag may kasarangan na sang makalod ang kadagatan, while sa iban nga bahin sang Luzon nagapabilin nga kalmado mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop naman sang hangin halin naman iniya na minhan na sidlangan pakadto na bagatnan na sidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So diri partikularmente sa aton Western Visayas, Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod, mabatyagan naton ng may pagulugal sang kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan. Mayad-ayad ang tiyempo naton kay may naligwin lang ini nga mapagulan o kon pagpanaguob ang aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin sa naaminhan na sidlangan pakadto na sidlangan o kon northeast kag kalmadong aton baybayon ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang of Duludapia sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide.
Alas 6:41 sini nga gabi ang unas naton 0.5 metro. Ang tao magabalos alauna 27 karon sa kagahon 1.6 metro ang kadalumon. Kag alas 5:22 sini nga hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak naman ini sa alas 5:34 buwasaga. Ari ket sa subong 25 hasta 31 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 78.8 degrees Fahrenheit. So, ang duha to ka bagyo, way naman epekto, outside of par na sila, isa ka tropical depression, hari na siya sa Vietnam. Kag ang tropical storm ni nga may ngadlan siya nga international name si Malu. Ara siya nagapulon-pulon sa Northwest Pacific, Punta Ria, ining Southern Japan, aksyon Bray, no? Aton nga ang aton nga bulkan 7 ka pagtayog volcanic quake, no. May ginbuga ni siya nga White Steam, Leading Plume, 300 meters ang timbuok niya kag nagulap ini sa direksyon na bagatnan nakatungdan, no, timog kanluran, dason na bagatnan nasidlangan kag naaminhan nakatungdan, no. Northwest may ari siya nga southwest kag southeast, tatlo ka variable na diretso sang hangin. Nagapabilin nga may arang nga slightly inflated ang pagbubag sa abagat ni Vulcan Kanlaon. Slightly inflated ang ground deformation sa iyang palibot. 524 naman to nilada ang asupre nga iya ginbuga o kung sulfur dioxide. Kag hindi pa pwede mapasakaan ng 4 km permanent danger zone sa atong ginapaabiso sa atong general public. Halin sa DOST Peoples in collaboration sa aton ara pagyapon sa alert level 1 si Vulcan Kanlaon. Dire sa earthquake information ari nagtayog already, wala lang gidugay alas 5:36 ning hapon 2.4 ang magnitude pero unfelt ni siya. 35 kilometros north of Kawayan, Negros Occidental. Ang depth of focus siya nabaw lang o 1 kilometro kag alas 5:36 ini natabo. So daw masami naman dagi na tayog aksyon praya. Kawayan si Palay nubaan mga Basay, Bayawan. So manilakat sa aton nga chimpo sa kay Vulcan Kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. Aha, bauti mayo kay matulutaw hay bisita ta sa mga utod tas kapatyuhan sini nga mga inadlaw, ano? Oo. Hindi siguro pwede makwan ang patyo. Oo, sini nga inadlaw. Matamat na lang sila subong sindi. Oo, kaysa hindi na pagulaton pwede. sa uno. Oo, amo na. Ti nagauyon man ang panahon kay ti ang iban nga pangawat kadto subong para makasindi lang. Oo. Oo. Ginabantayan namon di ang kwan pa daw ari pa sa Hawaii. Dako-dako man ni siya nga convergence ang panganod kag di nagabaga man. Ulan ni siya no kung nagabaga. Way pa nimbalan ang iyang direction kay layo pa man mga variable pa man ang changes ang iyang direction sang hangin. Aha. So hulaton nato na action right. Salamat gid Sir Gans information. Sige, welcome mayong gabi. Mayong gabi, sir. Okay, sa mga utod na nagapuyo sa igad sa baybaya sa dalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time last size o kung last size na sa aton sila nga pagpangalagad sa mga gabi Martes kita Oktubre 26, 2021. Mayara na gid lamang sang 60 dias ang nabilin kag Paskwa na. Samtang 67 dias ang nabilin bago pa naman magatransfer na naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sila kabuhi amo ang tuig 2022. Action firing line. Bukas ng aton sa nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon, ano? Ang aton sa nga text hotline sa 091 o kon 0963-757-0874 para sa inyo sa nga mga mensahe. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob-Tob las 9 ang takna sa nga gabi.
sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Karon na tempranohon tapani plastar ining nagluntad nga pagpanglabo didto sa syudad sang Himamaylan sang isa ka lalaki nga nagresulta sang kamatayon sang mag-amay mga kaksyon. Ano ang motibo sang pagpanglabo? Amo gid lamang ang aligasyon nga ining babae nga ginlabo kutso-kutsira. Action firing line. Nagapangkutso-kutso tinangakig ang suspek. Waibla pinang labo bao ti duwagid patay, isa diri pilason pagit. Ang iban nga balita makaksyon sa ton sila nga pagpangalagad kay nasang aga pa sang banwa, daw sikat subong banwa sang Morsyahaw, halin sa aksidente nagligan nga Sabado kay inaho, may ara sang isa ka mangunguma nga nagapangani sa iya siri pananom ang ginuthang igo sa ulo di buenas kay wala gid madisgrasya. Action firing line. Parte man iyan. Anyway, sang ibang nga balita sa probinsya ho, pagbalik sang inter-island trips mga kaksyon, delikado pa suno sa Negros Occidental. Action firing line. Hindi ta pag-alang-alangon kay kabudlay ko na lang alangon ta pagkatapos kita malang yapon ang mag-antos. Although nga ang hambal ni DOH dito sa nasyonal nga tanan nga mga regions sa bugos nga Pilipinas low risk na mga kaaksyon kung COVID-19 ang paghahambalan. Pero suno naman kay Governor Eugenio C. Lacson kay na sa interview naton sa Action Hotline. Siya okay gid nga information but ang Negros Occidental para sa iya hindi pagid iya 100% nga safe kita kung COVID-19 ang paghahambalan. Amo na yang manayo ya kay wala nagakumpiyansa mga kakson. Action firing line. Ang iban nga balita diri sa Bacolod, ang Bacolod EOC nagpahayag nga wala dapat sang ika-alarma sa gin-report nga B1.1.318 variant sa syudad. May bag-o na naman na ayon na ni. Action firing line. Kag public hearing mga kaaksyon ginaduso nga sa ginatawag nga tax relief sa mga negosyo, tricycle kag PUJ operators pati gayonon masunod nga simana. Action firing line. Mayo man ni galing kiti karon ang sitwasyon sa Bacolod man, anong income subong sa Bacolod mag-inamo sina. Action firing line. Kag ang puwerte nga balita subong mga kaaksyon diri sa Region 6 involved sa isa ka opisyal sang Land Transportation Office nga sa pagkanami gid sang batasan ka abusador Action firing line. nag-viral gid siya, ginpapanaogan order. Siya halin kanayda kay do ka tuntog gid sang ginhimo mo. Action firing line. Actually dito ni nagluntad sa probinsya sang Cebu makaksyon sining High Assistant Regional Director Paksyon Hens. Pagkatapos ini sila mga implementor ta inisya sang ginatawag traffic rules and regulations, pagsulundan sa dalan, enforcement sa dalan, agod nga magpanakop sa mga driver naton nga nagahimo sang violations. Utro man nga violator. Action firing line. Isubong sikat gid siya pero pakaronan tara kay actually nagaplano kita mag-interview kun tani sa kay Sir Attorney Hiduspan Makaksyon regarding sini pero na interview na sang patrol election Jan Diaz tech chat or try tani karon nga malabot ang patrol naton regarding sini kay manami maning information para mapalapnag nato nga may kaangay sini nga mga tawo galing nga hindi maayad ibutang sa pwesto kay nagagamit sila sang ila sini nga poder even daw nga kabalo na gid sila nga sala ang ila sini ginahimo mga kakson. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa nga Zanton Plus Action firing line. ang mga balita makaksyon dito ya sa national sa sining nga mga tinion ng COVID-19 subong nga adlaw nagdugang na naman sang 4,393 ang panibago nga kaso kag nagdangat na sa 2,765,672 na ang kabilugan kag nagapabilin nga aktibo ang 53,642 batsuro kay Presidente Rodrigo Duterte. Nagaamat-amat na gid man kuno panaog
ang numero kag kanamoon sang kaso ni COVID-19 sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Agod mas magpanaog pagid ini makaksyon, DOH subong nagapalayag nga dapat magpabakuna. Grabe no? I'm sorry sa mga utod tangay na balang hindi gidya magpabakuna, that every time nga naga-monitor ka mo diri sa Action Radio Bacolod sa mga programs naton diri, hindi ginaton malikawan nga naga-invite kita sa inyo or naga-encourage kita sa inyo to be vaccinated na if in case ginman nga willing ka mo dira kay ti kinanglanon, no? Ang Action Radio nagahatag gid lamang kita sang information via sa mga information nga makuha man naton from national kag sa local nga mga resource person naton, ano? Action firing line. Diba, si magambal ka mo koronan, no, man yung taga Action Radio, nga daw ka pamilit, kini sila way kami gapilit, nagapahinumdom lang kami, nga basi willing ka mo na magpa-vaccine, about time na ni, nga magpa-vaccine so that, nga ginalauman naton nga herd immunity, angkon naton, before pa naman mag-end, ining 2021, gusto taman ayhan magbalik sa normal, and suno sa mga eksperto, ang pinaka-dako nga bulig amo ang pagbakuna. Action firing line. Or pagpabakuna makaksyon. Now, ang DOH siya, damo bakuna subong ang Pilipinas. Rason nga ti ginaplastar naman subong ginatawagan nga booster shots, pero ti intended gidamang ini para iya sa mga aton siri nga mga medical frontliners dapat gid lang. Kag sa mga senior citizens, na mga medical frontliners na tunin na lang nagatrabaho gid sa hospital sa matag adlaw nga tanan, mga nurses naton, doktor, midwife ta dira, ang aton sila mga medical technologist naton dira, utility sa hospital, mga guards naton, ano pa? Sino pa dira nga ara sa hospital everyday nga ang ila sini kontra dira virus and mga bakteryas. Action firing line. Kinanglan gid man nila. Sunod diri sa DOH, milyon-milyon ang bakuna nga mag-aabot on November 2021. Ginabulawanta diri 20 million to 25 million doses mga kaksyon ang mag-aabot diri sa Pilipinas. In fact, may ara sang data nga ginpagwang DOH nga umpisa sa tong Pebrero sining tuig nagdangat na sa 97 milyones or 97 million doses mga kaksyon ang bakuna nga yari nag-abot sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Kag ang na-inject diri ara na sa 56 ka milyon ka doses mga kaksyon, no? Ti ang mga 23 to 24 million Filipinos diri amo na ni ang fully vaccinated na sa siring nga mga tiniyon. Action firing line. Imayo gini nga mga kuana may gini nga tikang nga ginahimo ta sang DOH kagabi liwat naman nga ginpahanumdom ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga alkalde kag mga kapitanes. Kamo ang may dako nga puder, please lang, panaog ban sa ground kag kilalaha kung sa sino ang wala nagpabakuna kag konbinsihon nga magpabakuna na. Action firing line. May mga pamahog pa to si Presidente Rodrigo Duterte nga isuspender ang mga ara sa mga LGUs nga wala nagahimo sa ila sining katungdanan sa pagkumbinse sa mga tao nga magpabakuna agod nga magdula or agod di magdugang lapta ining si COVID-19. Action firing line. Oo, alang tawon tani, no? Kon himuon gid man ni sang presidente o kon DILG ang may task na diri, di dapat kamo nga mga barangay kapitan kag mga mayor dira abi likaw-likawin nyo ni anay ang sagi ka pamulitika di kalayo pa man na 2022, although hindi tagid man ini mapaiway, may hutik-hutik na gid man kag may hinatagay da sa prangkang istorya, hindi ka maging ipokrito ka magtago-tago, pero please unahan nyo anay ang pag-ingganyo sa publiko nga magpabakuna. Action firing line. Kaya bisan ano nga sugid ta sining eleksyon kung padayon in pandemya, pigado gyapon ang aton sining nga sitwasyon. Action firing line. Dito sa Metro Manila, kundi subong medyo nagpuas-puas na aksyon El Rey, ang si COVID-19 dito sa National Capital Region. Nagdinagsa to mga tao sa Dolomite Beach nga to sa may Manila Bay. Puerte kadamo tao to. Ang Manila Mayor nga si Isko Moreno, ginhangkat niya diri ang National Task Force sang COVID-19 nga kasuhan ang pila ka mga opisyalis sa Department of Environment and Natural Resources o DENR
nga amo iya ang nagpabukas kay nagpawala lang nga gin sulod sang grabe iya mo pila ka thousands iya ang nagdugok to sa may Dolomite dungol man ni mga tao mga taga-nasyonal no. Action firing line. May pagkadungol gid kay nga kabalo na gid sila sang situation ta subong nga ara pagyapon sa alert level number 3 ang ila sito nga lugar naggiluluwa pagid sila iya kag nagpadulong didto. Now, si Isko Moreno subong ang Manila City Mayor subject subong sang kritisismo matapos according sa report nga daway siya balo. Suno sa iya hindi nyo man ko yung mabasol kaya ang Dolomite nga ina sino pa butang na presidente man gani direct ina sa DENR. Sinong basulon dapat ako lang dapat kita tanan sa lalamahon labi na gid ang DENR nga amo gidya ang nagbika-bika nga ti pagbukas na the wireless like balo. Action firing line. Pero tilang tawon tanay kay ginhangkat na ni Isko Moreno ang National Task Force Against COVID-19 nga kasuhan yadto mga tawo dira sa DENR. Kabudlay bisaton diri kay doga sa lalamo lang subong aton sining nga mga sitwasyon sa Pilipinas ni. Action firing line. Sige, ariho kay sa Nobyembre 15 magaumpisa na gid mga kaksyon ang limited nga face-to-face sang aton sa mga kabataan nga mag-eskwela na back to school as in sa eskwelahan na gid sa 90 tanan ka mga eskwelahan nga ti aprobado na sang Department of Education. Action firing line. November 15 ang ila sining pagbalik mga kaksyon and then may 329 bigin man kay eskwelahan nga gina-check subong nga naghatag sang ila sining recommendation nga ti willing sila nga mag face to face pero nibenta subong ang pretty sure nga magsigurado na gid nga mag face to face na sila so sa Department of Education tanan nga proseso health protocol standards guidelines kag iban pa ginhimo nila sa mga bulutuan nga nagrekomendar because nga kinanglan nga mangin safe gid ang aton sini nga mga estudyante sumugman ang mga manunudlo, mga kaksyon. Action firing line. Gin-check ko, di ko na lang pagbasahon, kundi nga mga bulutuan, kay wala mi isa diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mga kaksyon. Action firing line. Dito sa Capiz, iya kag Antique may ara sa Panay area ang pinakadamo sa Mindanao and Cebu, mga kaksyon. No? Damo to subong sang nag-pilot testing sining face-to-face na. Action firing line. Mayo man na, aring isa ka dako man nga balita subong nga adlaw ining suno ya sa palayag sang National Economic and Development Authority kon NEDA nga ang supply sang baboy nga karni subong tuman ka jutay sa ginatawag nga importation. Nagadilatar ang importation rason nga suno iya sa NEDA lauman ang pagmahal sang presyo sang baboy tubtob sa katapusan sining tuig 2021. Action firing line. Diri sa aton sa Negros Occidental mga kaksyon do may mga hog raisers man kita diri daw-dabo man diya baboy sa aton no do hindi gid man ta affected diri kag diri sa aton may sistema abi in fact kita pati gani iya naga supply sang mga baboy dito sa iban nga probinsya kay may ara kita sang dako yang naga-produce ang baboy diri sa Negros Occidental, mga kaksyon. Action firing line. Sige, mayo man niya. Kay ang party sa baboy para hindi ka mo sagi ka bakal da kay mahal ang presyo labi na gid ko nagataas pero may BP nyo. Action firing line. Hindi lahog na. Pero kaluluoy man sa mga negosyante naton. Kag kaluluoy sa manong bakal kiti mahal ang presyo. No kay jutay kuno ang supply. Basi dito man lang garo sa National Capital Region Why abi na pa specific diri ko na nga mga regions ini. Pero diri sa Tons Negros Occidental, last time na interview ta ang aton sa Provincial Agriculturist Makaksyon, producers ta diya damo sa Negros. Damo ta di supply, damo di baboy. Kali ko kisay ning mga negosyante ta kung anong presyo tos national ginatulutan di man nilang hindi man ta affected diri sang kakulangon sang supply. Firing line. Amo na diraya mga kaaksyon. Pero do ka normal na malan ni aksyon El Rey, no? Basta nagahinampot gani ang mangkwan, Disyembre, kiti porting binaklanay kababoy, ati sigurado ginagamahal ginayang presyo. La City 21 Action Radio, Philippine Standard Time. Firing line. Ang nga bahin sa aton Balita National, ginadulong
Bayan Warden, Action Firing Line. Last 22 na sa aton sini nga pagpangalagad, wagig ko nagpangita sang interview with tonight mga kaksyon. Kay daway na gid man sang dalag ko pagid nga balita sa mga gabi magluwas ng COVID-19, no? Prepared ko gini nga balita para sa aton sini nga mga utod action hands. Kabalo ka, wala pa niya ang closed circuit television, action hands sining CCTV. Ang mga chismoso kag chismosaya ara na naidaan mo. Action Firing Line. Duna na sa kalibutan ni Action El Rey, sa balay, sa tupad balay, sa trabaho, sa eskwelahan, kag bisan diin na lang ang chismis ara. Abi, hands up na bi ang way naga-chismis bi, mahuya ka mo ay. Action Firing Line. Wala sang tawo nga wala naga-chismis, sugirin nyo pakubla, no? Halo, kita mo, bisan isa, wala gima nag-hands up po. Kay kabalo siya nga, nagakutso-kutso man siya mo. Action Firing Line. May ara nga daw, ang baba niya daw Armalite, may ara nga daw 45 lang, inablang daw talagsa lang, purong daw Armalite, da mo diyang 40, gijaga paka-pakaw, gisa may machine gun, pagani mo. Action Firing Line. Anong connection sining chulo chismis nga balita ko sa mga gabi? Ari grabe nga leksyon ini sa aton, na? May ara sang pinanglabo kahapon nga adlaw. Mga alas 10 ang takna sang aga. Didto sa may sitio Mambalayong, Barangay Mahalang, syudad sang Himamaylan, mga kaksyon. Action Firing Line. Resulta sining pagpanglabo, mag-amay diri nagkalamatay gido. Babaye, anak, kag ang amay nga senior citizen, patay. Kag ang isa pagid ka babae diri utod kung di ka magsala kay police kina medyo may kakulang sa information regarding sa mga kunanong relationship abi. Dito lang sila nag-investigate sa kwan mo sa hitabo, na? Pilason, ara subong sa hospital. Action Firing Line. Ining napatay una amo si Merly Lahay-Lahay. Pero ang iya sila nga middle name kwan Ira, no? 48 anyos. And ang napatay kagabi, ang iya sini nga amay, nga amo si Carlos Ira, 70 anyos. Kag kung di ka magsala, utod, ini ni Merly, ining si E.G. Ira, 38 anyos, tanan nagapuyo sa nasambit nga lugar, mga kaksyon. Action Firing Line. Ang ginatudlo, diri nga suspitsado, nga nagpanglabo, amo si Danny Lahay-Lahay. Kung masunaran nyo, ining una nga ginlabo niyang apelyido, Lahay-Lahay man. Suno sa pulis, may ara sang relasyon sa suspitsado ang nanginbana ni Merly Lahay-Lahay. Rason nga, pariho sila apelyido sang suspitsado. Action Firing Line. Ining si Danny Lahay-Lahay, nangindula, ana ni kahapon pa, pero hindi siya nagapuyo dira sa may barangay Tagukon, syudad sang Kabankalan, mga kaksyon. Now, suno diri iya sa kay Police Staff Master Sergeant Vincent Limaco, ang Chief Investigator sang Himamaylan PNP. Ining tatlo, duha ka babae kag ang amay, nagatulo tindog ini sagwa sang puloy-an. Sang hinali lang nga umabot ining suspect. Pagkatapos, way na duro gabo action elre, action hands. Dayo niya panghanos, una yung ginlabo, diri si Merly, gining babae ho. Patay. Kag, tuyo pontani isang amay ni Merly nga magtambag, linabo man siya. Ti kagabi, patay man ini. Action Firing Line. Ti bangod ara man ang isa ka babae, hinanusan man ni, ti pilason, subong ara ga paayo man sa hospital projector buwas. Kung kumusta ning sitwasyon niya kay damo maning may mga pilas-pilas mani. Action Firing Line. Sunod diri sa kay police mga kaksyon nga si Limaco, ang pinakamotibo gid lamang, isa gid lamang, nga sunod sa report ining si Merly Lahay-Lahay, nga una ginlabo ni Danny Lahay-Lahay, ginakutso-kutso niya ining suspect nga may ara sang karelasyon sa ila didto nga lugar. Action Firing Line. Amo na kutso-kutso gid lamang way na sang iban pa nga istorya. Ari ang confirmation sang police regarding sini, ti amo nang hambal naton maghalong gid kita sang aton sini nga mga mga kaksyon. Action Firing Line. Ari ang police. Mga biktima kagapon, may isa nga napatay, tapos ang kagabi, ang isa pang biktima, na panman, utas na rin yung kapuwi, lugas mga pilas mo na
gagawin niya sa paglabo sa iya. Okay. Bali, sir, ang aton sa kabiktima, sir, nagkabdi na patay, amo ni sir ang si Carlos Ira, Olympia. Ang senior. Sir, bali, tindahan niya sa edad, sir. Kaya dito matapos minsan na inambitan nga lugar ng insidente. Okay, sir, ano gito ang natabo? Anong motibo sa ni Sir Man? Sir, bali ang motibo, sir, sunod sa paggandak sa naman sa investigasyon dito, ang iningatan sila nga suspetsado, na yan na sir, ginagkadala po ang inyong nagiging nga sa mga istorya, amuyin ko ang nagapagawa sa mga patsukotso, lalo mo sinong ko sir nga iningatan suspetsado, may karelasyon na sila lugar. Action Firing Line. Ang ama isang Merlilay-lay, muli si Carlos Ira, napo masasya sa atong masuspitsado. So meaning, sir, ang napatay nga si Carlos, ano ni siya, sir, sa suspect? Daw wala ang pwede sa kamag-anak ni sa pagkakang si Barney, ang isa tanay sir nga wala nga napatay si Merlilay, sir. Ama yan sir ang dadwa nga napatay kay sir. Ama yan Pero ang suspect, sir, di ba si Danny, lahay-lahay man, mag-ano sila ni Merly, sir? Sa pangalan ko sir, sa relasyon sa napatay nga si Merly sa Yabana, sir, related niya sir sa atong suspetsado. Okay, bala ni Merly, daw may pariente ang suspect, mo sina. Yes, sir. Amo man lang to, sir, ang kutso-kutso nga may ara sang karelasyon nga iba ni ang suspect, amo man lang na. Sir, bali doon nag-circular na sir sa ila palipot, ang mo ng istorya. Dito pangin sir, o na daing burong pinsata sa atong suspetsado kag wala sang nga mga sunis pagit rekata nila dito ng labo. I see. Sir, ining suspect subong, sir, diin siya, sir, kumusta siya? Pagkatapos sa insidente, sir, na nalagyo ini siya sa ulam niya baluan na lugar, pero mga istorya nga posibleng yagin pang gatuan ng mga lugar naganda po nito sa kursot lagi siya natin magkita, pero ang pamilya, sir, ginaulat na naman subong nga mag-taray sa among istasyon agad matarta ang mga nagiging mga kaso, sir. Amo na makaksyon ang palayag sang naga-imbestigar sini nasabit nga kaso dira sa syudad sang Himamaylan. Action Firing Line. Yabo na lang hambal naton sa kon kaisa ang aton sini nga baba kumuson kiputon tagid, no? Ilabi na gid kon ang ina nga mga tawo abi sensitibo, no? Sensitibo nga mga tawo hibaluon yung background niya kon dasig siya mangakig o kon hindi. Action Firing Line. Ilabi na gid kung daw di ka mo close kaayo abi, hindi mo siya kilala or ano nga sitwasyon, kag kung ano ka sakit sang imo sini nga ginachismis abi. Kung kisay ning kutso-kutso may ara sang kabutigan, pero mas damo nagapati kung isa sa kutso-kutso. Action Firing Line. Ti ariyo ang pinaka-classic nga example nga dapat maghalalong gigita sang aton sini mga basa nga bakba mga kaksyon. Action Firing Line. La City Media na Action Radio Philippine Standard Time nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang DTX 500. Action Brian Borden. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay makaksyon, i-check ko liwat ang patrol. Sining isa ka opisyal sang Land Transportation Office ngati Assistant Regional Director pa sang LTO diri sa Region 6 ang nagbayular sang isa ka traffic rules and regulation ginparahan sa mga traffic aid didto sa Iloilo, wala iya ginsapak, ginpalagas niya pa kag may ginhimo pa nga indi amo mga kaksyon. Action Firing Line. Pagbalik ta karon plus tarta sa aton sini nga pagpangalagad la 7:31. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabilang sa kay Leia Younger Esquivel. Good evening, Sumbray. Monitor always from Talisay. God bless. Reynold Tumaom Dikina.
good evening, Sombray. Monitor lang kami, Isabela. Greet ko lang asawa ko, si Diday, gapamati, permisimo. Salamat. Martin Aliling, Milili Oligo, ginagreet niya sa Vanessa Starmio, Jinky de Lagdon, Miralyn Tibag, Noel Amar, kag Alex Montesa. Leo Socamo Araman, Jose Eugenio Nuble, si Nora Agravante, Carmelo Garingo, Araman Judith Calves Pamposa, salamat gid, si Virgie Salgado, Diding Alojamiento, Maria F. Morales Silairo, thank you gid. Imbong Jocampo naga-monitor man, ginausar ang poder para mangurakot. Miriseya. Taga-LTO ni mo. Si Niel Brian Values naga-monitor man. Stephen Magbanwa, Idilaos, kag Nanay Isabel sa Victorias, Joey Monares, si Bia Jonathan, nag-greet niyang kumariya, Star Mayo, and Ma'am Jinky Dayalagdon, Athea Kim Iriman, Vincent Tabilino, sang Mandalagan, Donna de la Gracia, sang Estefania, Melanie Calvas, Araman, stay safe lang, Rosalina Arellano Espadero, si Rosalina, okay, thank you, sa Morsha na sila. Nanyo Lench Araman, Manjo Arnejo, George Gargasiran, upod niya, anak niya si Carla, salamat kin. Araman naga-monitor si Elizabeth Malaka Gamala, mga suki tagini, no? Si Imbong Jocampo sang Maaw, si Nicel Fabol, may gabi surprise, shout out lang palihog family ko Kabankalan, Fabol kag Morales family, to my family REFC members, salamat kit. Action Radio Guruta. Elvira Hilogo, good evening, Sobray, monitor di Charito Heights, Granada, God bless. Si Jocelyn Liraza Lacson, naraman si Melvin Piniafiel, thank you again, no? Milili Oligo, gwapo nga Sir Abaw, nagduga na gito sa pero tingin sa Sir Milili, magdayaw mo, thank you good sir. Leonida Ichano Jorike, ba, budlay ba, good evening. Si JJ Tim Araman, Roberto Hambalnyang, evening sa Sobray, dapat kakasona sa trabaho ang opisyal sang LTO nga nag-violar sang traffic regulation. Yvonne Busher Araman, dan sharing na paki-share lang sa aton sininga live. Pagbalik ta, nami on taning balita ta sa LTO ha. Hindi gid ka mo maghalida, pamati gid ka mo. La 7:35. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Action Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie Po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name yung amat-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag tapos mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko nakadamo ko dito at that time, no, si Puli Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nakadamo bisa natamo dito, no. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Action Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility
as a broadcaster, no? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684. Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang bata! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bata mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinikang nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod
bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa Isla sang Negros. Humalin sadto tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:50 na sa aton sining pagpangalagan. Aksyon Firing Line. Gina-endorso ginaton sa inyo Aksyon Firing Line. Daligid lang bala sa report na Aksyon Jan Diaz kay subong nga gabi subong gani 26 Aksyon El Reyno manghatag taanay 500 pesos, no? Manghatag tanay 500 pesos subong kay inang kinahanglanon ni sa mga utod ta, no? Nga magapreparar sang tigkalalag apisar nga wala kita bisita sa patio kay ginabawalan kita pero pwede ka makapangamuyo da sa imong minatay sa inyo siring puloy-an mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sige, while nga ginadial pa na Aksyon Hands ang mapalaron subong gabi, manamyaw kita. Halin kay 305, naga-monitor subong sa Purok 1, Barangay Naga sila Carlota, si Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Katinoy kag Esther, lakip na si Carlos de Los Santos. Salamat gidra sa inyo. And good evening, Aksyon Bri. Gapamati gid kami subong kag lihog ko tamyaw sang Intal family, Jihan, Shokon, tanan nagapamati gid subong. Salamat gid no dira sa inyo. Si Talani nagamonitor man dira sa may Barangay Villamonte. Salamat gid. Lilia Taton, good evening man dira sa Grandville. Stay safe and God bless.
Si Milili Uligong na tamyaw niya sa Mambulak Silay, Kagawad Timay, kag Monet Lubaton. Salda Sasi, nagamonitor man sa Pulupandan. Lito si Kunde, salamat gid sa Bata, syudad sa Bacolod. Nonoy Magsipok, thank you gid sa Pharmacy La Castellana sa Rofi Pharmacy. Na? Merly Gonzaga, dira nagamonitor man si Hopanda, sa Hopanda Subdivision, Barangay Alihis, Bacolod City, mga kaksyon. Na? Romy Agsam, si Inday Siska, nagamonitor man sa Iloilo sa sininga mga tinion. Firing line. Sige, ginakuha na to na. Gina-check na ton si material ng aton si Mapalaron nga magabaton sang 500 pesos subong nga gabi. Malawig-lawig pa ni nga pangatagay sa Aksyon Radyo Bacolod. Rason nga ti monitor gi kabuda sa matag adlaw nga tanan. Firing line. Oo, la 7:53 na Aksyon Radyo Philippine Standard Time. May aral lang ko payuhom-yuhom dira sa inyo. Kabalo ka Action El Rey, di ko lang pag-i-mention ang lugar ha. May ara sang isa ka bana nga hindi gid kontani siya magpabakuna Action El Rey mo. Oo, pero one day da nagpabakuna gid siya. Anong rason? Kay nga nagpabakuna siya kay wala siya ginpahulid sang iya asawa. Action firing line. Basta mga Ilonggo kag Ilongga man no? Napilitan siya magpabakuna kay pila na kagabi nga gusto niya maghulid kag maglabing-labing sa asawa Action El Rey, wala siya nakahulid. Hambal sang asawa niya, kung hindi ka magpabakuna, hindi mo man ko mabakunahan. Action Brian Morden. Action firing line. Pabakuna siya. Kadto siya sa may vaccination center kag magsinyas. First dose, done. Dahil niya butang sang kamot niya sa baga diyo. Ang niya, first dose, done. Moderna. Kompleto pa. Di ka magpabakuna nga di ka kahulid sa asawa mo. Action firing line. May na mga single dira ya kay biway gid sa may mamahog na sa inyo. Kay way pa kamoy sang partner ano. Sige, ina pa yuhom ta ina pero mga real story ina sining panahon sang pandemya mga kaksyon. Ari naton mapalaron nga dumalaog subong nga gabi sa aton sining nga pagpangalagad. Baw! Taga syudad sa Bacolod ini. Hello, good evening. Sino sa aton linya? Maayong gabi. Ngayong gabi. Ahay, ara sa aton nga linya. Sino ni? Teresita Alib. Edad? 62 years old. Wow, abi ko 32 anyos pa lang kido ka bata sa tingog ha. Tuod. 62 na. 62 ka ginay nagasugid ka sang matuod. Oo. Nga wala sang limod-limod. Gasugid ka sa matuod. Di kinalahugan ta lang kanay. Taga din ka nga purok dai kag anong imo sining anong imo sining barangay sa Bacolod? Puro Kanaan, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Baw ga lanog-lanog gid ang tingog ko naga-iko-iko ga monitor kag giglida subong. Yes. Oo, halata na. Obvious man, kibation ko tingog ko, no? Nay, kung naga-monitor ka gid always, pero kabalo ko, mabudlay man para sa inyo nga tipat inan giblang amon standard extra da bla. Ano kanang extra sa reporter nga ginahambal da kaninay anti sa maguntat? O nasa balita, o nasa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Imagine mo, may palakpa ka, doara ka lang nagalantaw NBA na no? Nanay, congratulations, Nay. May gabi kag bato ng 500 dira paagi sa claim center na ya. Da i-text ka na naman tabang ka na naman. Madamo, ganyan salamat sa Action Radio. Yehey! Salamat. Good evening. God bless. Mabuhay ka, Action Brian. Mabuhay ka man, ma'am. God bless. Sige, salamat. Sa Pamaswa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo #1. Action firing line. Balanon mo gid man niya action hands ko nagapamati. Kay kabalo gid siya ko nanong extra, no? Ang iba nagapamati gid man na galing kay tiway naman na niya ginasapa ko nanong extra mo. Pero gakalipat sila. Pero ato mas lain pa gid kumbaga pagka kunya patinan ko gini basi matawgan ko ya. Kundi may ara ko dayon sang ihambal. Action firing line. Sige, la 7:57 na sa ato nga pagpangalaga. This time akaksyon, check naton sa aksyon Jan Diaz abi sa patrol, no?
gusto tala ni ang natabo ining nasambit nga problema didto sa Iloilo ini. Pero ang ining opisyal naton sa Land Transportation Office o kon LTO sa bugos nga Region 6 mga kakson. Firing line. Assistant Regional Director sa LTO mo. Isa ka engineer. May matalabot kung ano ginang iya sining background sa kagalingon niya. Pero may nahimo siya nga lubag sa kasuguan kon traffic ang paghahambalan dito sa syudad sang Iloilo. Firing line. Ting-aton lang naman diri, hindi man guro pwede, although nga nalipat siya. Siya ang implementor naton, siya ang opisyal naton. Sila ni ang may ara sang dako nga otoridad to implement any rules and traffic rules and regulations sa dalanon. Ano mga pulisa naton? But somehow, ang aton sini nga mga opisyales, amo pang una nga nagabayular. Firing line. Nag-usog rin na sa nagligad nga action hands nga lawmaker mo, law breaker mo. Namo na bla. Tiklaw ay pamatian, no? Tiariho. Isa gid ni siya sa kaihemplo nga hindi maayo. Firing line. Pasensya gid, no? Sining nasambit iyang Assistant Regional Director sa LTO, but makahambal kita ko isa sang hindi man maayad-ayad nga tinaga because nga you are the model kung tani, but you are the bad model because ang imo sini nga nahimo. Firing line. Ano gid bala ang natabo sini? Kag ano ang mando subong sa National Office ng LTO mga kaksyon? Ang nga balita na aksyon, John Diaz dulong sa aton sa D. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon John Patrol, good evening. Aksyon Bray, ang traffic lights kaya ito madumduman, kagaton makitaan sa tanan ng mga lugar. Diri sa Pungsod, Pilipinas, may tatloy na ka-color. Kung nga mga duag abi, color pula, green, kag ining yellow, Aksyon Bray, kami ara sa kada isa nga tinutuyo. Ang purpose ng color red, amo ning abot silingon, contact ka na. Kaya hindi na naimot yung podra para makatabok sa intersection point o kung sa dalan. Ang color green diri, amo ning ambal nga go. Bot silingon, tempo mo na nga magpatsi ikaw, makadto sa imo direksyon kung sa riin na tuon abi Aksyon Bray, ining senyales ng traffic lights. Ang color yellow, bot silingon sining warning. Matimaan nga ikaw, matamat na, pundo, hindi ka na magtabok pa, kaya panawag yung sina Aksyon Bray, kung nagahingag ka kapatabok, beating the red light. Red light. Warning ang yellow, Aksyon Bray. Beating the red light or beating the green light man. Oo, duha. Vice versa. Yes, Aksyon Bray. No? Ano tabo sinidiri, ining imo ginmuno pagkukidamang, ining assistant to the regional director, kimera, the assistant regional director, mera man assistant to the regional director, Aksyon Bray. Ining si Director o Engineer Arturo Apolinar, Director 1 sa Land Transportation Office 6 o kundi sa Western Visayas. Anong issue diri kay Apolinar, Aksyon Bray? Sunod diri kay Attorney Gaudiuso Gidospan II, ang Assistant Regional Director sa LTO 6. Nakabaton sila sang reklamo gikan sa mga opisyal dira sa sudad sang Iloilo kag sa mga traffic management unit sa sudad mismo, Aksyon Bray, nga ining si Apolinar ang naglapas sa traffic laws kag mga layi nga ginapatuman na mismo sa sudad sang Iloilo kon trapiko ang paghambalan. Ang violation, ang ginmuno sa bago lang, beating the red light. Kaya natabo sila dili Aksyon Bray, ining si Apolinar ara dira sa isa ka lugar sa may haro sa sudad sang Iloilo, kag inisa ang nagtabok sa intersection point nga nakit-an mismo sa CCTV nga ini nagabiting the red light, Aksyon Bray. Nga isa ka violation sa ginatawag naton nga traffic law. So, ang ginparahan diri sa mga traffic aid o traffic enforcers, ining si Apolinar, nga nakita niya sa nagamanero sang salakyan, apang imbis nga magpundo, nagpalagas ini Aksyon Bray sa mga traffic aid. Puwerte. Magsiling ka ginpalagas, wala sa nagpundo, nga nagsigi-sige lang siya sa iya pagbiyahe isang salakyan, top-top na nakalapot sa opisina kuno sang LTO 6.
Ano ning salakyan action dyan? I'm sorry to butt in action dyan. Yes, Action Drive. Ano nga size ang salakyan niya ni? Wala na tumot yung specifically ni Sir Guido Span, Atty. Guido Span. Okay, Pero okay. nung iya salakyan, pero private niya nga salakyan, ang iyang ginadala, Action Drive. That's why ginpamangko tagay action dyan kay base bla salakyan pa rin sa LTO gamit niya pulang plaka bla. According din sa kay attorney, iya privado nga salakyan Personal. in Action Drive, ang iya naging gamit sa nakakomentar siya sa paglapas sa traffic rules sa corner sang El 98 Cuartero, da mismo sa area sang Haro, Iloilo. Actually, ang report ngayon nga nabaton sa opisina dara, hindi formal report, pero reklamo lang verbally Action Drive gikan sa mga opisyal kag nag-trending of course online kag sa mga lokal nga stasyon sang radyo labi na sa ton counterpart sa Action Radio Iloilo nga ang nakabutang hindi lang kano amo ni nga best mga 5 na siguro ka beses Action Drive nga na-report nga nagabayular ining si Engineer Apolinar o kon 4 na kabeses nga nag-disregard sang traffic lights dra mismo sa sulad sang Iloilo. May pagkakabalan gigali. Kahapon, hindi ko anila makuha sa pagpayag, pero accordingly, ining sa Apolinar, wala sa Iloilo, ay arit sila naglakad sa sulad sang Bacolod o kon probinsya sang Negros Occidental. So kahapon, ari isa nag-diretso Action Drive kami ara sa official travel sa may probinsya sa Negros Occidental. Amo wala lang simple violation, pero kung noong taon na ton, pero para sa kanagpadakop sa ang penalidad dito sa Iloilo, 200 pesos ginamang. Mahal ba? Ati ang ila din nga ginobra mo ning medyo nga ginkabismaya sa mga traffic aid bangod nga ila na tukiban sa ulihi ngayon sa gali mismo ang assistant to the regional director ng LTO nga mo nag-implementar ka nag-regulate sa mga traffic rules and regulations sa Dalanon, Action, Brian. Gusto din nila nga hatagan of course ang leksyon kay wala pa rin sila nanamian ngayon imbes na magpangayo kuno sang pasaylo according to this report ining si Apolinar ay dugin basol pa ang mga traffic aid nga ginaligar nga wala nagapanakop o nagatuman sang ila responsibilidad dito sa sulad sang Iloilo Action Drive. Hindi man dapat pagbatonon ang pasaylo kung magpasaylo gin man siya kay naka-violate siya sa traffic rules and regulation mo, di ba? Ang mga driver naton kung makasala bisan gamay lang bisan ma-explicar kada why ka ginasapak sa mga traffic enforcers, why ka ginasapak sa mga HPG or LTO personnel action dyan. Yes, and may mo isa ina karason kun nga nagimo sang nagakaigo nga tikang ang LTO labi na sa lalo sa Department of Transportation kay Assistant Secretary Agalde Action Drive nga ila ini papanaugan sang mando, no? Nagpapanaog sila sang mando batok dari kay Apolinar nga ginpapagwa nila kaina kung sariin dari ila ginabanduan ni Edgar Galvante si Mr. Arturo Apolinar nga ini siya ang gin-relieve sa pwesto bilang assistant to the regional director sang LTO 6 kaya gin-require nila report kasi gilayon sa may central office kaya daw hindi mayong nabatiada mong reklamo batok sa iya Action Brian. So subong ginatingwaan rin ni Atty. Guido Span nga makareport kaga mabatian di ang bahin sining Apolinar kay tiyambal ni Atty. Guido Span mas maayog nga makatag mas siya mismo kaugalingon nga pagpayag kung anong matuod nga balita sa likod sining mga aligasyon batok sa iya kag gusto man nila makita ang formal nga reklamo batok sa Action Drive kay Apolinar. So, wala na sa pwesto bilang assistant to the regional director, pero ang akik ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas, parang lapaw man Kaya syempre mga traffic enforcer yan traffic aid yan ang disregard mong ila, disrespect in action dyan mo sa mga traffic enforcers naton. Yes, ang terminolohiya ni Mayor Jerry Treñas, si official Facebook page, nga nakita naton gitawag si Apolinar nga abusador Action Drive. Ay, sus grabe ti masakit ina. Kay ti ambalya kun gaabusar sa susunod sang Iloilo, dapat hindi na sa Action Drive magtiner, no? Iya diri ginatawag nga justice is served and the law prevails as LTO employee Apolinar is relieved of his present duties and responsibility Action Drive. Sa lodo man ta kay Mayor Triñas kay na balang waya hadlok-hadlok bala maghambal bla
Iban nga mga alkalde da, gamay lang action dyan, happy take lang ni gamay. Iban nga alkalde da, makasala abi or may amo sa nga mga tao doon, di mo ginbatian ka tika ba nila? Yes, ini si kin-denounce sa Gidakson Bray. According to I denounce government officials who do not follow traffic signs, most especially if they work with the LTO. Nga ini kuno according sa yaman nag-execute sa national laws on traffic action, Brian. Ang baladri wala gina nag-comply sa traffic rules ang LTO. And then doon natabo gina aligar sa rin ni Mayor Treñas kin daw gipayag nga matsagan niya guro do mas lapaw pa sa lahi action, Brian. Ang okay lang ditani kung nag-violate siya sa lain abing lain abing nga kaso. Pero ang ginbayular niya amo paning gina-implementar ya bala puro ya gaba kahuluya no. Yes, no? So amo na gani action, Bray, ang hambaledri paano mo kuno ekspektaron ang ordinaryo nga citizen nga magsunod sa traffic rules and regulations kung bisa na mataas no opisyal ng LTO nagahimo o kung nagakomentar sang kaangay mismo nga pagbayular sang lahi aksyon na, Brian. Abi one time lang i-assign man ni sa area to bisang Tugigaraw di gani sa mga area sang Mindanao abi. May nag-mention Marawi gani kuno. Abi tulo testing to bi sa mga region nga malayo-layo na gidla sa diri sa aton. According to Director ni Gidospan, ini mga serving eleksyon sa tanan nga mga personnel sang LTO, nga hindi bot silingon nga sila ang personnel dapat tinabusaran ang ila diri nga responsibilidad kay kinamatarong o kon ang pribilehiyo naging hatag sila action, Bray, kay hindi na absolute ina-action ba ginatag lamang sila kag dapat nila nga tandaan nga dapat sila mangin ehemplo kon modelo sa patag action, Bray, sa pagsunod sa mga traffic rules and regulations. Pero ang natagaan ta din tsansa si ni Piliedo ni si Regional Apolinar no kon may time siya maka-explicar man siya sa nga side no para mabalaan man sa publiko. Yes, action, Bray, according din sa ila, gani nila sa nagkaigo during tion, ining sa Polinar nga makatag sa mismo sa guling pagpatag sa mas madaling nga panahon, agad nila may baluan sa nung matuod nga natabo action, Brian. Aring kamay sa pagpayag ni Attorney Gidospan sa interview. Siyempre may explain siya on once she arrives. So because kahapon doon sila dali sa Negros, no, may official travel siya. But because of the relief order, no, he was ordered to return no, sa regional office para ipatuloy niya guro ang isa siya ang relief order, no? Oo. Attorney, ayan ang implications ni? Anong kinapanabot sini nga mensahe sa publiko, Attorney, with regards sa pag-release ng Assistant Regional Director? Ang mensahe sini, no, gusto ipaabot sa atong talatapan, no? Especially from the Department of Transportation, no one is about the law. So, amo na ang mensahe, no? Mo ginang pinaka mas kung mensahe nga gusto pa ako sa publiko. Kabadaryo ay hayang yung official o nga civilian, no? No one will be above the law. So, i-blow kita sa pagpatuman. That's why ako na yung drastic sa action sa habang na Department sa Kalapatan sa Land Transportation Office. Of course, no, upon return ni Director Polinar, we will give him the opportunity to respond to the allegation sa aton na pagreklamo. And in fact, tomorrow, tatawagan ni Director Polinar So, by na batiyan sa Attorney Joseph Gidospan, ang Assistant Regional Director ng LTO 6. Baliktagikan sa patol ang taglibot sa Bacolod Action Sandia. So, nagkudara sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita ng action Jan Diaz dulong sa aton tiyan mo na, no? Kinanglan tagid maghuna-una pirmi mo nalipat yung magpamangkot action Jan ba? Basi ma-text mo ko, ma-chat mo ko, na pamangkot mo si Sir Dospan kon, basi nakatungging si Sir, di man? Action Firing Line. Kaya kung maayo na ning panimuot mo action hands, kung kaysa makuan ka man mo, mahuya ka man bla, kung pero kung naka-shooting kagamay, basi pa lang, di ba? Hindi ko sure ha? Oo, isa pa gina. Basi nalipat gid siya. No, man nga sitwasyon man. Pero isa pa gid sa nakitaan ko to, dako man o kon gamay ang penalty nga isukot sining wala pati sang traffic rules and regulations sa traffic lights. 200 lang to kuno mo ang sukot.
Pero way tiyaga matter sa sukot. Ang aton diriya ang batasan sang isa ka opisyal. Action firing line. Way pagidman ko no sang formal nga complaint ang opisina sang LTO, Regional Office. Pero ginunahan na nga i-relieve na siya anay kag saylo to anay sa Central Office dito anay pungko sa ibang nga lamisa kag magpa himunong for a while. Action firing line. Ang namin naton diri nga wala nakabaton sang formal nga reklamo base naga-monitor man si Mayor Jerry Triñas. Reklamuhi Mayor. Kag ayo Mayor kada basi maayo mo na kang i-transfer to siya anay sa medyo putok-putokan nga mga lugar di sa Pilipinas. Action firing line. Gamay nga violation na pero kung may nabungguan to siya ti problema gid o kung nakadalasa siya o kung siya gindalasa galing kiti sa dutanon nga layi gamay man akong dako kay nagbayolar ka kahuluya Action firing line. may kung nagbayolar siya sa butang naton curfew for Tigulbam no mga why siya nagpuli temprano tinado makwanta pa na do lokolo consider tapabi nga mambal naton nga layo sa profesyon niya naka normal pero inang nagbayular ka sang mga layi nga ikaw mismo nagapatuban pagkalain Action firing line. kung sa mga istorya pa kinalye dako nga tamparos sa iya mismo nga guya. Action firing line. Ari di sa Gles Bacolod kuno gapon. Hulat-hulaton tani kung anong reklamo ni Mayor Jerry Triñas. Ang nabiliban ko naman sa alkalde sang Iloilo Action Hands kay nagahambal iya. Nagahambal. Ako mahambalon mo yung abusador. Di mabulubog at ina tinaga. Action firing line. Pero isama lang ni siya sa may pinakadamo nga mga opisyalis naton sa LTO kagiban pa nga mga opisyal man sa gobyerno nga nagahimo sang violation may flash aton patrol daligid lang daligid action dyan kay mangita pa na di sang aton nga kwan grabing mga komentar din nga kabato na to di taman pagpatamaan kay may ari man ni siya sang right nga magsabat. May flash of patrol action John. Good evening again. Action na bright sa mga dipasay nga jeepney ang nagbungguanay sa mismo sa area sang Doriata Locsin sa may downtown area sang syudad sang Bacolod subong gabi ang jeep nga involved sa diri sa Fortune Town Central Market nga dipasay nga jeepney nga nagaduag sang pula kag ini action bright ang halin sa may area sang downtown sa may dalang de Puslao. Ini may plate number ng FNN 281. Kag ini isa ka dipasahe nga jeepney nga may ruta aligis Central Market nga ali naman action bright sa may south going to north direction. Abot rin ko kinausoy ning Locsin and then nagbunggo siya sining isa ka jeep nga Fortune Town Central Market. Puno pa rin action bright ang unod sining salakyan sang nagunsad yung aksidente sining mga gabi. Magpurto mangkot kita dibala sa may mga driver kay gupit giro ang sa may passenger side dampi sining salakyan gupit ini action drive. Let's try to check this sa mga driver sang ining salakyan. Sir, sino driver? Are? Okay. Okay, check today ang driver ari sa may piyak sa salakyan. Nga piyak sa salakyan ari sa may Aligis Central Market nga ruta. Ari diri i-check ta ni kay subong gabi may mga pasero ka paraog nato may mga pilason na. Ara sa may action day. Sa lingko may mga pilason gigali. May mga pilason din. Sino driver ikaw tay? Ato po nyo. Di sa? Okay. Kaya ginapahita din yung driver, aritigil sa piyak action ba yun? Makot sa gabi na yun. Ano, may sabi, ano tabok nila, Hindi ka taga-travel kami alilito, nang gasundanay kami sa upod yung alis man. Nakibot ko siya nga gulpi sa lumusot, ang munaway ko mapunggan ng salakya, kaya sumulot sa amon sa tunga. Buti maling ka sa south? Oo, dito. Tapos ining Fortune Town din na rin yan. Dili sa Linguro, kaya kinakibot lang ko nga gasunod kami sang alis man. Manyapon kami sana
Wala kaya pasero. Pinasaya ng ulot sa may ulo ko. Wala ko yung pasayro, kaya matapon kami. At siya may mga pasero siya. Siya may pasayro sa tapon, pwede siya. Okay. Di pag-apply ko pre, no, ara lagi ko tubang ko yung pre. Dasi mo po padalaga, no? Hindi man. Hindi, man normal mo lang. Magdalaga kaya ako nga, trisira. Wala kayo nagtulog, nag-winay daw kay nagtabok ang trisikat. Nag-apply ko pre, no, gamay. Tapos pag lapas ng trisikat, trisira mo lang ako nga kambya. Nagtumbok ko gamay mo na, nagibot lang ko nga kay gasunod ko siya mo. Pulpil sa umulhot mo no? Doon tas ko yung impact nung kaya nag-lisok dito, no? Kaya ginbutong ako kay dati kaya dalagan. Pagdulog mo no, ginbutong ako mo no. Golpe lang gali, nga tibot ka sa mga ara. Agri, tani, kunway ko ng primo, sa akon tani, ako tani iguod niya. Kuha ka ng prino? Oo, kunway ko ng prino, ako tani iguod. Yung siling nung ang pagbunggo, siya ang nagbunggo, sama na? Oo, siya na gano'n kay naglikaw sa amo na gawin amoy ng ulo ya, hindi kinwaslik yung ulo ya. Amo to nagkiyog ka? Oo. Okay. Pero nakatimo mo pasero naman na pinasa? Huwag ko pasero ya, kay kami mo manyapon kami. Okay. Alig ka rin sa garahe? Oo, mapagarahe ka, manyapon? Hindi, malakapilig lang. Sa may, sa SM, kay manyapon. Ano ba pangalan mo kanino? Jansen. Jansen ano lang? Alingasa. Ang pila na may edad? 45. Taga-Tangog. Sige. Kaya na dyan, send ka mo doon ang baliaksyon na Bray, halin sa kuno sa may south, and then doon, pila ko noon nagtabok man in Fortune Town na Central Market, pero may mga injured subong, sunod ng ambulance, kita ko, no? Ginabulong siyang medical responders dito sa area. Kaya ang laing sila kay ang pasero sang jeep, nag-aksidente lang, cellphone niya nadula na, may Basi may nagpinanguot ng kawatanda, downtown para daanda. May nagpatunga dito ng sundate, na nagbulig-bulig pala. Kulpi lang karadula ang cellphone sinidiri. Hindi kinatawgan, contact sa mga sumong isa pinigil na problema, pangita diri, no? Anyway, gini nga, ni Pakaiga, din ang duwa ka dito tayo nga jeepney. Kaya diri gini sa katunga sa intersection point, kadulong para dyan ang area, kaya why gina di sugao. Diri na doon ng accident sa mga gabi. Karoon ako pito, ang tanong detalye sa traffic investigator ka Sir Vasquez ang station number 1 na. Flash report ikan sa patrolan sa libot sa production John Diaz. Unang buka na sa production radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Firing Line. Hinay-hinay lang, gabi na ni. No? Inugpuli, tanan ni, anong masagin nyo kadasig daman? Oo, kag may nagulo intra, pato bulig-bulig, tapos nagpanguot ka cellphone, kabay pa nga wala pinangawat, tubaw ka mga tuntugin yung mga tao, no? Action Firing Line. Ay, sus kong mga tao sa kalibutan. Pero ariyo, ang connection to bala sa LTO, to bala nga nagbayular sang iyaman ginapatuman nga layis dalan. May nag-intra di sa aton nga mayor nga pamati sa aton. Salamat gid mayor ha, hindi lang ko magmuno. Bali may ari ko de konsihal gani action hands nga nagahimo laye pero nakabayulit ang tao, apinan pa nila sa ilang laye. Action Firing Line. Nagulo intra man sa politika kag magkulo konsihal nga medyo kulang imo ideya. Way ta man ginakwan kay ti bisan sino pwede malaya ka papili. Pero kung una mo nga daw hindi ka kasarang, abi hindi na lang mag-intra abi. Action Firing Line. Imo kaya ordinansa imo nga lugar, tapos may tao nga nakabayulit, apinan mo ya. Kaya nakabayulit sa ordinansa ginhimo mo, ti abe, mayo bla na. Action Firing Line. Tiyang mayor ga tuyotoy kaya kadlaw, mayor ipamindahin na sang konsyal mo binga na kabaluman, ipaisli na. Sige, 8:21, itry ko lang kung malambot ko si Engineer Apolinar, no? Nakarakit ko diho. Try ko lang nga malambot ta siya kag makaistorya ta sa kay Assistant to the Regional Director, Engineer Arturo Apolinar, no? Subong nga gabi, kabay pa. Last 8:21, mabalik ko na ginugay, kung hindi, gidman, may mga dalagko patang balita para sa inyo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Si Sir Randy Arsiaga Santisas, may gabi. Si Madam Bibing Dagia Bautista Araman sa Barangay 39. Salamat gid na halong gid kita. Si Ana Sinoro Kabalnya Always Safe Action Brian. God bless you and your family. Salamat. Si Gary Amirila Araman, kita mo opisyal nga haslo. Si Milili Oligo, haslo man ko no. Oh. Rodel Vasquez, naga-monitor. Si Mercy Palacios Relatos Araman, gapamati subong sa boundary, or ano siya man, basta sa Sumag. Si Boards Asa sa Barangay Takuling Araman. Jeffrey Arcoyo, evening action bray, pakigreet ko lang sa akon pinalangga nga pamilya, Ribatado taga DSB. Okay, sige. Si Marksky Precalen Herolio, salamat gid. Si Star Mio Araman, greet siya lang ang iya sini nga utod nga si Mrs. Alvarez. Si Nets Mercado Herrera sang Tangob, halin sa Minnesota. Si Marvin Bastian, magandang gabi sir, panyapon ta sir. Pa-shout out lang ko sir, watching from Valencia, Siri Bukidnon. Pwede patamyaw, tanan ko nga trupa sir, salamat, ingat lagi, God bless. Ayos Juan Mel sa Victorina Heights. Rofino Ira Gabino Araman sa Jan Ay Calatrava, ang mga Ira family. Oy, tiano mo to mga Ira to sa may himamaylan sir nga pinanglabo sir man, o patay gito duha mag-amay. Star Mayo, there you go, pabakuna na kamuda nan. Si Rihanna Luna Alila Ortiz, good evening Sombray. Si Mama Marcela Alila, ginagreet ko pirmi nga always gigipabati si mo, napatay na siya kahapon nagsombray ahay. Amo gina. Richard Diriquito Araman, si Toto Finan, okay sige. Romy Agsam, okay sige, salamat gina no. Si Kenneth Vallejo naga-monitor man. Si Nanay Virgil Pinda sang Celine Holmes ba? Thank you so much. God bless. Dira sa inyo. Pagbalik ta, hindi lang ko kasigurado, pero try ko ganyan ang buton si Apolinar, no? Kabay pa, no? Si Arniel Gonzalez naga-monitor man. Ang LTO tubla. Try ta lang pamangkot siya. Try ko kon malambot siya kon waay ti sa iluhan tang iban nga dalagko man nga mga balita, mga kaksyon, no? Sige mapahuway-huway anay gamay nga akon sini nga tilaok kay para pagbalik ko goods naman ta, no? Las 8:25 na, paki-share lang mga ka-aksyon. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why the name naman amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Siyempre ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod,
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa Radyo Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:36 na. Antes sa report, Action Day Salazar, mga kaaksyon, Evergreen Herbal Capsule, gina-endorso
Las 8:37 in Action Radio Philippine Standard Time. May gabilang kay Vice Mayor Johnny Rio Sora. Nakag si Tita Ida, Nanay Linda, kag Tatay Ida sa Banwasang Morsya. Action Firing Line. Kag si Ryan Borja. Action Bright, good evening. Watching live diri sa Purok Santo Niño, Sumag, Edward Moliken, former Udjuman sa TV Patrol Negros sa ABS-CBN. Bao, salamat gid kay Ryan Borja, na? Si Arniel Gonzalez, Araman, Christ Caripol, Javier Tanatan. Salamat gid sa pag-monitor sa Sinima Tinion. Sige, check na sa Action Dale Salazar. Kaya may bago nga variant mga kaksyon diri sa Bacolod sining COVID-19. Pero hindi man dapat na kabalakan ano ini siya, no? Do bago na naman ini nga pangalan ini or amo man ni gihapon ano nga sitwasyon? Action Firing Line. Ano dapat naton nga pagahimuon sa sini nga mga tinion, mga kaaksyon, no? Parte no ang mutation sining ni COVID-19, no? Daw hindi siya magaway siya gana mag-untat iya, no? Sa aton diri sa kalibutan, mga kaaksyon daw nanamitan siya magtinerde. Action Firing Line. Okay, sige. Na-check naton sa Materion, liyog lang ko aksyon na ba naton isa lang, no? Isa lang amo lang tong ini nga balita para at least may ideya ang Bacolod non kag Negrosanon, may angot sini ano. Sige, kayong oras ta medyo kulo-kulabos na. Las 8:39 na. May nagakadlaw din Malyaction Bray. Nagpabakuna gin man ang bana kay hindi siya makabakuna, no? Lingkot amo to, hingagaw siya bakuna. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Bray, diri sa may Bacolod City na record ang pinakauna nga kaso sining pagbo no nga COVID-19 variant sa Pilipinas sa amo ni siya Action Brian ang B11318 nga variant nga originally dito sa Mauritius nag-umpisa or na una detect ang ini nga klase nga variant Action Brian. Isa ni siya ka Bacolenya, taga Barangay Alitis, 34 years old. Okay. Na OFW Action Brian. Ugaling masurpresa ka Action Brian kay nakabalik na yan sa ginatrabahuan sini sa may United Arab Emirates sining nagpositibo ay makabig na siya nga recovered Action Brian sang nagwa ining resulta from Philippine Genome Center Action Brian. March ini siya mo nagpulis sa Pilipinas and then nagbulo bakasyon pagka April nakabalik na siya Action Brian kag October 25 kung kahapon sang gid-inform ang Bacolod DOC sang DOH nga nag-positive Action Brian sa sining sahi sang COVID-19 variant. So, ang ginubad ni Subong sa Bacolod Emergency Operations Center, as usual, ang process ni Action Brian, may mga contact tracing agin patigayon, though kati 7 months lang lang, pero may mga procedures na gihapon din himo para sa preventive measure Action Brian. May mga interview ang contact tracing team, ilabi na sa mga persona nga nakasalamuha or possibly close contact ka sining residente sa barangay Alihis syudad sa Bacolod Action Brian. According kay former City Administrator M. Ang, wala naman dapat Action Brian sang kakulbaan or ikaalarma ang Bacolod noon. Bangot yung mga 7 months na ang naglaptop Action Brian sang na-detect ang ining klase sang COVID-19 variant kay March pala Action Brian dito na sa Metro Manila. Dito na siya naka-recover Action Brian kay pagpuli dito sa Bacolod City may additional tagig na 7 days na home quarantine. Rason nga ti ang mabla possibly wala daya naglapta ang ining COVID-19 variant diri sa may syudad sa Bacolod Action Brian. So meaning Action Dale didto ya sa Manila, didto career siya didto pro pagabot ya di wala da. But because nga Bacolod noon siya, diri ginhaboy ang information. Amo man lang na ato Action Dale, no? Iya, Action Brian. No? Kaya mga OFW na, tonti ang mga process niya pag protocol. Dito ka lang sa Metro Manila, i-quarantine ka dito, i-swab. Pag mag-positive ka, wala tuntog na makarecover ka. Pag puli mo dito sa Bacolod City, may additional nga 7 days nga home quarantine Action Brian, tiyan mo na nga nakabalik niya dito sa may Middle East, ining 34 anyos nga babae, sang Abril 2021, pero kahapon din lamang nagwa ang resulta kung inform ang EOC nga may among galing nga klase sang COVID-19 variant nga na-detect sa Bacolod City among B11318 Action Brian. According kay M.Ang, nga amon siya ang mutation sang Delta variant kag Theta nga variant Action Brian. Pero ang yasin nga explanation is ang kung i-classify natin Action Brian, hindi na siya
variant of concern, kundi variant under investigation or ginamonitor pa based man sa data ng World Health Organization. Action Brian, ang naman natin hindi dapat kulbaan since may mga information pa man, ginatunan pa man sa World Health Organization, and so far di ang muna siya pinakauna nga na-detect sa bugos ng Pilipinas sa ining kaso sang 34 anyos nga residente sang barangay Alikis. Aling tingog ni Bacolod EOC Executive Director M. Hang. From our initial report, nakabalik na ni siya sa abroad, kay OFW ni siya, and she is already back, nalipat lang po kung din siya ng country, somewhere in the Middle East. So, she's already back there, nagbalik na siya sa trabaho, but kainalang ni namon din pick up sa aton huddle, which is by the way, ongoing pa man. Pero gin-pick up na natin, kaga hinahulat na lang ang final report sa aton contact tracing team ni Dr. Rose Olivio Campo para makakuha kita sang more details with sila. Although, ang bago nga variant, which is a mutation sang Delta kag Beta variant, is still a variant for variant for investigation. For monitoring and investigation. Hindi pa niya variant of concern, variant of... Kaya ang mga question ko kanina, ano ni ang characteristic naman niya sa bago ni nga strain? Yung bago nga variant, ni ano naman niya, how infectious is it compared to the other variants? Ano ang mga symptoms to watch out for? Ano ang dapat himuon? Usually, ang DOH naghahatag mga recommendations kag guidelines sa LGU kung anong dapat buhaton. But in the meantime, ang ato himuon, tika contact trace kita, although we've already learned na ang pasyente mismo is recovered, in fact, nakabalik na niya sa iyang trabaho abroad. But still, just the same, i-monitoron taman gyapon ang mga tao nga who have come in close contact with her para nga for preventive measures. Action Brian, Matian, si former City Administrator M. Ang, so muli ang pinaka-latest nga sitwasyon report man sa Bacolod DOC sa COVID-19 na update, Action Brian, sa siyudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita ng sa-action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. White dapat sang kakulbante mo nagyapon reminders naton hindi lang gid magsalig. Action Firing Line. Gina-endorso naton sa inyo mga ka-aksyon. Ayan Borden, Action Firing Line. Alas 8:46. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon.
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagpolter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalang na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo. Standard Time, las 8:59. May gabi lang kay RB Sabaliero, nagamonitor sa aton sa pagpangalagad si Tristan Tingson sa Purok Isla, Barangay Monte. May balita pa ko tani dito sa Rojas Action Hands, Action El Rey. May nagbakal sang ice cream black sa bakery. Pagpuli nila sila balay, ang unod sang ice cream, 2 ka bilog isda nga gisaw. Action firing line. Balik sa bakery, mislan niya. Tiginislan sang tindera, lipuli siya. Pag-abri ang ice cream, panos. Action firing line. Ano man kadi malas, linampos niyang ice cream, mga ka-aksyon. Action Brian Warden. Action firing line. May gisaw nga isda na sulod sang, kita mo nang daw pula na subong nga tag 100 plus nga ice cream na bla. Kaya daw 3 na ka menu sa isa na. Iyaya, isa lang ka menu, pero gisaw nga isda, 2 ka bilog. Action firing line. Kung ako siya, gintulay na lang. No? Tinulay niya na lang. Kundi mas ayan-ayan pag-insudan niya. Why na taurasa? Sa aton sila nga pagpangalagad mga ka-aksyon. It is Action Brian Morden. Nagpasalamat gin magilibati kita buwas sa mga po ni istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Good night. God bless. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod.